Gabok nga kahoy ginreklamo bangod nagadala sang peligro sa mga nagalabay kag motorista. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagakabala ka mga residente sa tion nga maglabay sa may Luna Street, La Paz, Iloilo City bangod sang gabok nga puno sang kahoy. Tuman ka delikado ini sa mga nagaagi nga mga tao ilabi na sa mga motorista. Dili mo manadi kung isa ka labay ko di. Di nang may mga gagmay kakahulog isa. Amo na di ang kwan. Di ka pipa kung dili sabi, nalid dili sa marto pa. Ti may maagi nga kwan, may maagi nga salakyan, ti may go gijay. Delikado gijay. Suno sa mga concerned citizens, makapila na kabeses nga nagakahulog ang sangasang puno sang akasya. Maswerte na lang nga wala pa sang may nagakatupan kag nagakapilasan. Mas ginakabalakan nila ang mga tion nga nagabubo ang ulan. Kung maghangin, amo na mahulog. Kaya ano na siya mo, laya ng dalom. Kahulog ang mga kahoy. Tapos ang salakyan ng sahay, may maagi dire, maigo. Ginpadangat na sa news team ang reklamo sa City Environment and Natural Resources Office kag nagpasalig sila nga utdo ng mga laya nga sanga para hindi na mahalitan pa ang mga motorista. Request niyo po kasi for safety reason. Tapos, ipautot ko na lang po na muna ang sitwasyon. Ngayon naman ang sinanglan ni hearing pa. Mga kapuso, sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipadangat paagi sa One Western Visayas hotline number 0967-3251-305 o kung magtawag sa 329-2110 kag 434-6528. Pwede man magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upod Kiromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.